Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilagdanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madhamugid nga salamat. Programa ni Ricky at Large. Arsaga. Puno sang balita. Puno sang aksyon. Puno sang impormasyon. Programa ni Ricky at Large. Arsaga. Kaupo si Sunshine Lacson. May nga po naman sa ato mga palangga nga matag palamati diri sa Dakbanwa sa Bacolod, sa 61 ka mga kabaranggayan, sa masobra 700 ka mga kapurukan sa baybayon kag kaiping nga mga syudad kag kamanuhanan diri sa probinsya sang Negros Occidental, Negros Oriental, Western Visayas. Palatuntunan Ricky at Large diri sa DYAC Action Radio Bacolod kag syudad sang Sipalay, liwat naman mabatian sa kahanginan. Bakit man sa pag-live karon naton sa FB sang Action Radio.
para sa aton nga mga viewers, sa aton nga mga tagpalamati. Pila sa aton sini naman nga pagatagaan sang pagtamod diri sa aton nga palatuntunan karon nga hapon. Solo flight kita sa gihapon. Ang kapartner ta si Action Shine Lacson. May baluan ta nga recover na siya, pero may mga importante pa siya nga padulungan nga lugar diri sa Southern Negros Occidental. So bisan paano daluntang ini nga palatuntunan nga nagaisahanon para sa aton nga mga tagpalamati. Luzon, Visayas, kag Mindanao, pati na sa iban nga mga laduog sa guwa sang pungsod sang Pilipinas. Mayong hapon gida para sa aton sini nga mga tagpalamati. Mayong hapon man sa ikalima kag ikanom nga distrito sang probinsya sang Negros Occidental, pati na sa 1st District kag 3rd District, 2nd District. Tega kuan gisla, kumod sila. La lima. Kalau ka nakasentro ang aton nga palatuntunan dito sa Southern Negros. O bisan diin nga bahin sang pungsod, pwede ta sentrohon. May mga kauturan kita nga ara sa Central kag Southern Negros, Northern Negros nga ato sa iban nga mga lugar kaprobinsyanan. Ya? Labi kag labaw sa tanan sa iban nga usagwa sang pungsod sang Pilipinas, may nagatutok diri sa aton nga pagpangalaga. May ngapon man sa aton nga mga tagpalamati dira sa City tanan ka mga kabaranggayan, kasityuhan, kapurukan, baybayon. Mga resorts nga tinagapabilin nangin handumanan kag handurawan sang kadam-an naton nga mga kauturan. Paano sila makapanumbalik kag makabisita? Dali na malang siguro ang COVID ngayon kung may dipinsa ka malang kag kumplito ka na, daw ay manggit problema siguro magpakadto pakare ka. Sila importante sunod lang tagyapon sa protokol nga ginapatuman sang administrasyon lokal dira sa may syudad sa Sipalay. Sa ila sini mapisan nga Mayor Gina Lizares Montilla nga wala man kontra sa pagka-mayor sa iya sini nga pagkakandidata. Nakip man ang ambungan kagisganan nga Vice Alcalde Oscar Nonoy Montilla Jr. Way man kontra, way kasumpong sa patag sang politika sa sining palaabuton nga piniliay. Malinong pa sa kwan, no pressure ang paminsaron. Aton nga mga opisyal dira nga nagapangalagad, nagapalakat sang rinda sang siyudad sang Sipalay. Perte man no? Bangod sang kadamo siguro kag grabe gid ang mga nahimo bla sang sining administrasyon. Di kabudlay man nala kapasimpalad nga mag damo man sang gusto Dati na pananaw nila nga mas mayo kung magpabilin siguro ini sila para dira bangod sang mga madamo na nga mga developments, mga pag-improve sang palangabuyan sang aton mga kauturan. Labi kag labaw sa tanan ti nagapabilin nga nangin malinong kag matawhay ang amo nga syudad nga may madamo sa mga resorts kag mga palangabuyan sang aton nga mga kauturan sa syudad sa Sipalay. Masyado ka tawhay kag malinong nga say sang syudad dira kag panggobyerno sa syudad sang Sipalay. Ay importante nga tuloy-tuloy ang
mga kinanglanon sang aton nga mga kauturan sa gihapon para sa mga pumuluyong sipalaynon. Iba kung may dughan kay. Dughan nga paragid sa sinseridad bla para sa tao. Kung paano mo sila maserbisyuhan. Kag paano sila makaupod kag makakooperar sa imo sini nga pagpangalaga dira bilang amay o iluy sang syudad sang Sipalay. Tiyara na, alos tanan nagtingob, pati ang mga barangay kapitanes, mga barangay kagawad, tanan, pati ang aton mga kapulisan, nati way man untat nga pag-serbisyo nila para sa ika-ayos ang panggobyerno. Kalinong kagataway amo ang nangin sentro para man sa siyudad sang Sipalay. Mayang hapon man gali dira sa may banwa sang Isabela. Banwa nga natawhan ta. May baluan ta nga daw medyo masako-sako na ang pila ka mga kauturan naton. Pero ini nga mga nga banwa ang tagaan sa gyapon sang pagdoon diri kag pagsalig ang aton nga nagapalakat sa banwa sa Isabela. May mo nga mangin masunod mani sa mga kinanglanon nga mga kinanglanon sang aton bilang mga pumuluyo. Normal malang ina nga ti may ara iban nga hindi konforme sa imo nga mga pagpalakat. Muna ti may ara nga mga gusto magtilaw kag magsumpong sa administrasyon mandira sa may banwa sang Isabela. Ang ilang nga mayor dira ti mapisan, Mayor Irene Montilla, isa ka doktora kon ikayong lawas ang paghambalan kag mga progreso sa banwa. Kulo kompleto ang iya sini nga mga nahimo na para dira sa may banwa sang Isabela sa aton nga mga kauturan. Amo nang pinaka-importante kung may mga proyekto kabla duang mahapos kun ang congresswoman dira ya isa lang sila bla. Isa lang sila katuhog parinte pa. O ti kundi mahapos kayo para sa ikaayos ang banwa para sa aton nga mga kauturan, ha? So pagbalikan tala na sila karon, pati na sa may banwa sang Hinigaran. Mayong hapon lang sa aton nga mga kauturan dira sa may banwa sang Hinigaran. Lakip man sa mga nagapapili sa pagka-board members sang ikalima nga distrito sang probinsya sang Negros Occidental. Ay kalima nga distrito ti may lima ini ka banwa, may isa ka siyudad nga amo ang ila sini nga kampanyahan pag-abot sang timpong sang pag-umpisa sa ila nga kampanya. Kaya bisan paano maibaluan naton na masyado kalapad nga libuton ini sa isa ka kandidato. Kundo pigaw-pigaw ang suportas na eh. Kundo waay kagid sang may nahimo abe. Ti laban-laban do parehas lang nag-lockdown sa banwa sang Hinigaran. Pero kung damo ka nam lang hinimuan, kag nakilalaan ka na sang tao, may posibilidad ya banwa nga hindi ka mabudlayan. Na? Di ba? Para sa aton nga mga kauturan, adira sa may ikalima nga distrito sang Negros Occidental. Banwa sang Hinigaran, banwa sang Moises Padilla, banwa sang La Castellana, banwa sang Isabela, banwa sang Binalbagan, kag siyudad sang Himamaylan. Muni sila to, ang mga banwa. Niyado nga chief engineer di sang Action Radio, arado sa banwa sang Hinigaran, di ba? Si Toto Noel Pinyalan, si Action Noel Pinyalan. Duro sang mga kauturan ta, nakibot man dagan sa may banwa sang Hinigaran niya, banwa sang Hinigaran. Daw subong lang sila ng katilaw sa mga ano panawags na kanupe
Oh, halos mga kabaranggayan to do may ara nagaging pamutang nga mga kanupe. Mapulo pagros ning kasumpong sa administrasyon da. Sang mayor sa Banwa sa Inigaran, may kasumpong siya, masyado ka baskog man kung sa kinanglanon para sa aton mga kuturan, makasiguro ka. Way pa ya mailihir pero makita mo na nga may madamo na siya nga gin panagdag para sa mga kabaranggayan sa Banwa sang Hinigaran. Isa ka babae nga mapagros, na? Kasumpong sang mayor dira na incumbent sa may Banwa sang Hinigaran. May ngapon lang kay Ma'am Mitchell Cordoba Peralta. Baskog nga ngalan niya kag pinakapos Mikay. Si Inday Mikay. Yang ka lupod sa yada, makita mo. Kung umadto sa mga barangay, daw ka dasig lang magdamo ang tao, bangod ang gaulupod, 30 man. Ang mga hamok, mga artistahon man. Lenday gigi dati masyado. Hindi ba? Sige padayunan nyo landa ang inyo ginaukay. Balos kay sa may Banwa sang Hinigaran. Inaano atong balita kay naging pasalba din ni Action Lord Jan Diaz. Ay kagawad nga daw gin kuan siya. Kinkumprontar gin sulong. At kaya nagsulong na disgrasya gid. Amo nang pinakamasuko. Kasi lain-lain man nga mga dahilan siguro. Uyo po natin gali sa pagpangalaga ng atong technical engineer si Action Oliver Pason kag si Toto James Binaris, no? Kasi malipatan tabas labla. Palo ka si Action Oliver Pason. Masyado kabdik bata na eh. Alim pa niya sa una. Basta subong abdik yapon. Gaandar blaya. Tanan di sila galandar man. Mga kuana, mga hobinis na. Di ba? Basta ma-partner tani sila, tani Action Henry, kung si Ivan Pagide, ayos-ayos ang dating sa aton sini nga pagpangalagad diri sa palatuntunan tag sa kadomingo sa Ricky at Large nga program. May nga pon manggali sa kun nga station manager kay Action Nuna Magbanwa. Ining puso sini parang pusong mamon. Para si Ma'am Nida. Bilyute Ularte sang Barin. Salamat gid ha. Kay Ma'am Nuna, hindi siya gusto tawagon gani nga ma'am. Sa ako man siya hindi siya gusto tawagon nga mama. So kay Action Nuna Magbanwa nga aton nga station manager sang Action Radio. Langga ko nga station manager. Ha? Salamat sang inog sumahan. Sa imo agin bilin dia. May mga balo ka ang ginbilin niya bimo ano Action Oliver. Kabalo ka na ni kay may ara ka man kay kamo una dim. Pirmi lang ani uli si at large. Okay lang kuya. Kita mo sana ko lang isa bato kuya. May ako na lang isa okay lang. Salamat sa kay Action Nuna Magbanwa. Manager sang DYEC Action Radio Bacolod. Sa pilit nga ginabilin mo di kag ang nasauan ko nga kalamay ang pula. Sabi mong gimbutangan niya nga bag sign na sang color sa 2022. 30 sa katanda, no? Ngala kong mga color di daw may yellow, may gold, may kung ano na lang, red, green, mga pang gudlag at pang akit sang swerte ko no. Nga mga sahi sang kulor sa sunod nga tuig 2022. Ano 55 na lang oh. Lano 55 days na lang. 55 días na lang.
mag-abot na ang kaayuhan sang pangkabilugan ng mga empleyada kag empleyado. Na? Specialmente diri sa Action Radio. Kaya sa mga public sa mga gobyerno yati tunga-tunga pa lang ng tuig ginapang dagdag na naiya ang tunga nga bonus. Sa mga pribado tingob ina na yung mga 62 na lang diyaso ang nabilin kag magatakboy na kita sa tuig 2022. Ginasigahom kuya nga ti mangin maayo ang dason nga tuig sang sa sini nga tuig sa 2021. Kaya matamat nagiman siguro nga mapapas ning COVID ngani. Hindi man siya madula pero kung naara siya, pwede na naton malikawan siya. Specialmente kung nakapabakuna ka, may ara ka nga pangdipinsa na hindi ka madali nga malaknan ka man, hindi ka matamaan. Para sa aton nga mga kauturan. Di ba? So, salamat gid liwat kay basi malipatan ko pa karon kag ayo ang mood sa akon nga station manager. Sige. Dira sa may pungsod sang ako sa may barin. Salamat gid sa ila ni Ma'am ni WT Olarte. Kag Inday Jenny Olarte dira, no? Nibaluan ko nga pwerte ang ila ni nga tutok diri sa aton, may hindi man magka taon sa program ta ang ila sini nga time, pero ginabantayan ang ini nga para tuntunan. Sa ila ni Loy Akusar de sa Barin, damo sa may naga-monitor diri sa atong program sa Barin. Wala sa mga kaabyanan dira ni Ma'am ni WT Olarte. Salamat kita sa Kuwait, tanan. Kung din banda nga mga lugar, ngayon nang mudaan dispensa sa inyo, sa mga viewers naton, nga hindi ko madali nga mahatag sa inyo. Ang inyo sini nga paglantaw diri, pero basi may mudusan na karon may chimpo. Kaya nga aton nga partner diri, masyado pa kasako. No? Si Action Shine Lacson, baluan ko nga miss na news siya. Kasi sunod ara na siya, no? Iatag yung tanan nga chimpo siya para nga malawagan ang tanan nga mga viewers naton diri sa aton nga program sa Ricky at Large. So kamusta ang aton sini nga mga kauturan, ha? Sa nasyonal kung parte politika masyado na ka sadya sang ilang pamulitika sa bahin sang mga naghandom nagpapili na bilang presidente sa pungsod sang Pilipinas, na Vice Presidente kag 12 ka senador ang atong pag-intindi diri nga magpapili. So duro ini nga mga kulukumbati pa nga mabatian ta para sa aton nga mga kauturan diri sa lokal nga pamulitika man, no? Sa nasyonal ang mga nagahandom nga magpadalagan sang rinda sang pungsod sa Pilipinas naka-file na tanan. Pero sa nasiling ko na sa abot sang adlaw kag kapitsa sang substitute sa mga nagapapili sa pagka-presidente, ano to, kung hindi ko magsala do November 15. So mabalaan ta na para sa aton nga mga kauturan. Kaya grabe kasubong ang sinag kag ang halos kalabanan nga pakigbahin sa pamulitika diri sa pungsod sa Pilipinas, mga ka-aksyon, daw masyado ka init bangod may mga kilala na nga mga klase sang personalidad sa pungsod sa Pilipinas o sagwa sa pungsod sa Pilipinas ang nakalakip nga maga-serbisyo kung taga antimpo liwat kag suportaran sang pumuluyong Pilipinhon, di ba?
So ang isa sang pananawan sang kalabanan kay kadamo naging subong na may mga big time nga mga utod ta nga hindi man kumporme, may mga big time nga gusto man suportaran sa gihapon, may mga ara sa pamigado nga mga pagpangabuhi nga suportado nila sa gihapon ang ini nga mga nagapapili sa pagka-presidente. Kaya isa may mga supporters, may mga ara sila nga kuan pa na? May mga nahugot pa sila nga mga opisyalis naton nga nagapangalagad sa gobyerno. Amo nang rason kun nga daw dako ang pagsalig sa kalabanan. Pero ang isa sa ginatan-aw dere nga daw kadamo gid siyang nagabatyag ning pagpapili ni anay Senador Bongbong Marcos, di ba? Sila nakanday ang Vice President Leni Robredo. Pero may ara pa nga iban nga nag-file man sa pagka-presidente abe nga kandidato sa pungsod ng Pilipinas. Why pa ya maka-file gani ang sa pagka-presidente o sang certificate of candidacy si anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos. Perti na niyang kuan sa iya. Ang lasa sa iya, no? pati sa iya nga amay sadto nga nangin malawig ang pagka-presidente sa pungsod sa Pilipinas, no? Ukat tanan mo amo gid na sa politika tanan nga bao pagwaon, tanan nga maayuda hindi pa magagawa gani. Tanan nga daw mahigko, tanan nga daw basura, gwa ginaya. Pagwaon pangitaan ginaya idea, no? Sang mga kritiko man, sang sini nga mga kandidato, tamo na nga kung matanda kaya kag mabaton mo malangya sa imo yang ako galingon, minano pa dadaya nga lampaso sa imo, milinason ka pa kung ginalantaw mo yang hindi man na makabulig sa imo, draw ka lang ya, di ba? So makita mo nga bangod sa amaya daw kadamo sang ginapangbukad, tanan na damo gid siyang may nakadisgusto, pero damo man sang wala makadisgusto. Damo sang supporters, damo man ang nadula ka supporters. Muna yung paginsindi ko no? Pero kung sa mga binuhatan kag kaayuan, damo sang nagadayaw sa ila bangod sang timpo sang amaya nga grabe ang mga proyekto bla ka mga sulid Kuhaan mo lang labas siya, simentado nga dalan, sang una nga timpo nga gin paubra sang timpo ni sang amay ni Bongbong Marcos, Banwa. Basta subong bakod pa yan. Di lang Action Oliver, kabot ka na. Amo lang ng palatandaan nga sang pagpungko sang amay ni Bongbong Marcos, damo man sa nagayinakit, damo man sa init ang ulo, damo man sang nahalitan, damo man sang nakaangkon sang kaayuhan. Pero kung proyekto ang paghahambalan Banwa, ginadayaw pa siya gyapon. Bangod ang korupsyon medyo nagkalabante posible sang timpo ni anay o delit President Ferdinand Marcos. Di ba? Munang paglantaw sang kalabanan. Kung sa wagay, may na-experiensyahan ko yan sang una Action Oliver, ang mga big time, hindi man gid siling tanan, may mga big time man niya nga mga mayo, batasan abe, may ara gidya sang una turpe nga mga manggaran bisan diri sa Bacolod kag Negros Occidental sa luyag mo kag sa India may ara gidya pumarking lang sa lakyan nila Action Oliver kag masandigan mo palapitan kaya nila nga hindi pagsandigay kay kulang pa ng kabuhi mo kung mabaklasan sa lakyan ko. Kita mo na ikaturpe ng mga klase ng tao. Iba na, huwag ko gasolina tanan. Pilam lang kabilog siguro,
nga nagpakita sang gilas nila nga nagkalapuo sang tiempo ni Anay Dalit Ferdinand Marcos. Botsilingon, ang halos mga siga sadto nga amat-amat nga naglulubad kolor nila nabuin-buinan kay isog nila. Hindi man pwede nga ang presidente maubos lang ang kabuot siya, hindi siya maghimo sa aksyon. Hindi ba? So may mga ara sang una nga grabe mga siga bla ng mga tao nang daway kahadlok sa kasuguan. Tinalambutan nga naglawig ya ang pangalagad sang pagpadalagan sang rinda sang pungsod sang Pilipinas, banwa. Nagkalmante ang halos may mga bagsik o ano na pagtawag lang, mga babangis nga do nabunag sa dugong mahal bla. Ang gananon para sa aton nga mga kauturan. Di ba? Damo tayo sa may experience sang una. Nga ti halos iba nagbalag-o man, mga uling tubo na subong ti naghalos kalmante man, mangod ti hindi man pwede nga kumo milyonaryo ka, manggaranon ka, daw ikaw ang mapadalagan sa kasuguan mo ya. Di ba? Dapat ipatas tayo gyapon. Ang masubo lang nga, hindi ka kapatas kung kinasuway. Nga, di kung pigado ka, paano ka makakuha lagting abogado da? Ha? Kung pigado ka, be, nga makasala ka, priso kaya dayon gani. Kaya dasig bala yung panaog sa araw to barista, pag panaog da, pag konsi mo, way ka pa yung mapamatbatan, arak nas prisuan, tag pulo, 15 katuig na, way ka pa yung madesisyonan sa korte, banwa. Kung madesisyonan ka, gamay pa ang desisyon sa hukmanan, sang sana servisyoan mo sa prisuan. So, dapat may balayran pag ganitan ng gobyernos na eh. Ha? Amo nang ginalantaw tas ang una, hasta subong gani daw may ara pa nagyapon, daw dili sa mga kuan. Damo sang mga nagbalag. Sang timpo ni sang amay ni Bongbong Marcos, di ba? Perting lasa, perting bira, perting grabe. Pro Ario, Action Oliver. Bantayan mo niya. North kag South mag-amo na gani ha? Masyado kabakod. Bisan magkinano, bakod gid ya. May solido sila yang supporters kag ining ginapatamaan nila subong nga ginabira nila balbal. May kabudlayan ni sila bangod ini nga mga tao may pundo sa pungsod sa Pilipinas nga pwede nila gamiton sa gyapon para sa pumuluyong Pilipinon. Botsilingon nga si Bongbong Duterte magkuha na kanina magsolido ang South kag ang North. Cebu na lang. Ang Cebu lang tawan nyo bla. Pinakadako nga butante sa bilog Pilipinas, matagong siyudad sa Cebu mo. Do segunda gor sa Metro Manila ni. Di lang ko ka siguro pero pinaka ginalantaw ini nga nangin dako nga registration dira o butante siyudad sa Cebu. Si Paula pagkanto ni Bongbong Marcos daw halos aksyon siya sa mga kauturan sa siyudad sa Cebu. Pati ang gobernador to yati gusto ya amo na no? Pag-welcome la siya. So botsilingon nga may ara pa ya mga solido sa gyapon. Ano nga hindi manginsulid siguro dire sa Negros Occidental kay may mga plantadores kita sang una nga may mga problema sa patakaran ni delete President Ferdinand Marcos pero bangod iban siguro mga uling tubo naman
may mga pagbag-on naman sang ila sini nga pananawan. Damo din nga subdivision Action Oliver nga nakita ko nga larawan ni Vice President bla nga magpapili man presidente, Lini Robredo, ara na pagkit, bisan sa pader ginapagkit, bisan sa kahoy ginapapilit no. Tsuraya. Sa mga dalagko ding mga subdivision nga nalabayan ta, bisan sa gate may ara, no? But sa lingon ti may ara nanamian, posible bangod sa banayan nga ti may ara gidya, may ara man nga nahimo sa pungsod sa Pilipinas eh. Espesyalmente sa ilang lugar dito atong napatay no. Ti siguro ga dulot pa na para sa pila sang aton nga mga kauturan nga may gusto man sa babae pero ti ini mangin masadya ini para sa pinili ay basta mangin matanda lang ang butante ta sa gihapon no. Isa ini ati sa kay Ping Lacson may mga supporters man hindi man madula na damo man na kay Senador Batote iniya guro makwani balantayan man no. Kung ginalantaya nga ti siguro way man takabalo no. Pero ang tanan may ara nga mga ginahimo para nga mahimo nila ang ila hilimuon pag-abot sang panahon nila na. Ang pagpadalagan mo lang sa pungsod sa Pilipinas ni kinanglan mangin matanlas ka, mangin matanda ka, hindi ka bilang dulan ka na sigilanon tapos himo ka dayon sang mga bagay nga hindi mayo no. Kadamo kinamang. So dapat mangin matanyog nga paminsaron kag pananawan ang himuon mo di para sa kaayuan sa pungsod sang Pilipinas. Basi pa man lamang katibawas pungsod ta na. Kaya sa timpo subong sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte damo man na buhinan nga mga kontra nga ginapamatukan gid sa gobyerno ta ang parte sa droga damo sa nagkadisgrasya dire no. Damo sang nakaladula nga kabuhi plus ang COVID nga nagsalakay diri sa pungsod sang Pilipinas. Amo nang rason kun nga kung may corruption, siguro sa corruption da medyo wala gid malimpyuhan tanan sang sining administrasyon. Hindi matutukan gid 100% ang corruption. Although nga ti ara sa iya perme, pero ti nagtapos na term ya, kung parte lang droga, duro gid siya na disgrasya, no? Duro gid sang mga utod naton nga nagkala disgrasya kay iya lang panahon nga siya ang nagpresidente nga napa-surrender ya ang tanan-tanan nga may kabahin sa parte sa droga, no? Kung proyekto kag programa duro man proyekto, di mo na napagwapo yaman ng halos sa Metro Manila gani, no? O sa Luzon o sa diin man nga mga lugar halos ara pero ang corruption daw wala gid madula. May ara gyapon, may mga basura gyapon ha. Pero maabot timpo nga hindi man nila gyapon madala. Hindi na nila madala no? Amo nang kasimple lang nga importante nga kung may ara ka nga nahimo bla sa pagpangalagad hindi lang tanan nga mga utang nga kabalaslan da himuon mo ya nga ipanagang hindi mo na matandog kay may utang ka balaslan ka. Lain kung presidente ka nga may ara ka panindugan kag mapasiguro mo nga bisan pamilya mo o imo man kadugo makasala da nabaluan tang may kopkuwap na pero dapat ipakita nyo gid nga may ara kamuya nga ipakita sa tao kung ano ang tumala nyo kag pagpalakat nyo sa kasuguan sa pungsod sa Pilipinas. Di ba? Mo nang pinaka
pila naton ka mga kauturan kay grabe na gid subong ang paglumbayag man sang hindi lang gani mga politikong lumbayag pati mga binalbalanay nag-umpisa na yaway paya ang pag-file sang ila nga mga certificate of candidacy. Tanan-tanan na lang bog sarado ang iban. Pero ang nabiliban talang nga wala iya nagabato, wala iya may nagahaboy sang bato. O hindi siya maghaboy sang masakit nga tinaga sa iya sininga kasumpong panwa. Kay balo siya magrespeto man sang ginatira sa iya. Why siya pangakig no? Amo nang the best. Nakigalang dapat ka presidente mo na. Ay, terrible oh. So, amo nang isa sang ginalantaw ta nga balantayan ini nga kung sumulid ang north kag ang south mag-upod ina iya dako kayo ang bintaha diri nga may ara paya sa gyapon nga makapangalagad sa pungsod ta nga basi pamalang may pagbag-o. Tanan nga mga presidente nga nagalagit may mga pagbulubag-o man kung galing ginbag-on lang iban nga ara na mismo sa administrasyon amo nga nagbag-ong nga pangabuhi nila. Di ba? Duro ya sang nag-alayuan kay damo sang gustong magpangalagad nga gusto man mag-uyat sa mga matag-as nga posisyon sa aton sini nga gobyerno. Kaluluoy ng gyapon ang mga pigado. So dapat na may ara kita presidente nga pati mga pigado madala ta nga pagwapuhon ang ila palang gabuyan. Para nga hindi na kamo mabudlayan da hala ka pang dulong sa mga noodles. Hala ka pang dulong da kun may mga kalamidad la, mga tinapa nga hindi naman makahatag kaayuan sa lawas ang tao sa subong. Sa pagkamatuod lang banwa. Tilawi blakaon sa kasimana tinapa. Kung anong mabatyagan mo sa imo kay kayong lawas. So dapat may mga pagbag-o na. O dang pwede nga matag. Kaya pa kung naghatag na guro okra. Dako pa ng tabang sa ikayong lawas sa tao na. Butong. Tubi ka butong. O dako pa ng bagay nga makabulig. Balaga tubi lang isang butong Action Oliver kung imnon mo na may high blood ka, may diabetes ka. Mabuhinan ang ginatuslok ng lawas mo. Muna na simple, ibalansiya gidya. Tagisa lang ka basong tubig sang butong. Alkalay na iya to. Inaya sigurado, why na iya kung ano, nga lamod. Muna ang pinaka-importante. May blood ka, tilawin nyo, may isa ka baso. Kada adlaw. Kag magpa-check up to sa doktor. Kay doktor man nagambal nga mga blati ano may mga high blood. Pwede mapakalma. Para sigurado gid. Para sa aton nga mga kauturan, ha? Sige. Tidiri sa Bacolod, Negros Occidental, Bacolod, padasunan talana kay sinadya man sila di. No? Sa ikalima nga distrito, balikan ko anay, sa mga nagapapili sa pagka-board member sang ikalima nga distrito, way kulista sang iban nga nagpapili dira. Pero sigurado kong mapapili gidya kay nakapile na ang migo ko, classmate ko na sa high school, Engineer Rolito Buyet Espinosa, anay chairman of the board sang Nosico. Sa mga empleyado sa Nosico da may ngapon lang sa ila general manager da may hapon gid no. Kag sa tanan nga naga-monitor diri sa aton nga program sa Ricky at Large kag sa Domingo. Si Engineer Rolito Buyet Espinosa sang inisya board of director da sang Nosico kag chairman of the board. Ang tanan mga kasityuhan, mga kabarangayan nga may mga kabudlayan sa pagkadamo yan na pabutangan niya elektrisidad no. Amo nang halos kalabanan nagpinasalamat gid
kay balo ka naman sa ikalima nga distrito, sa ikanom nga distrito, kung ara ka sa higad sang kabukiran sa pagkabudlay kung wala sang kuryente. So siya niya nakahimo pamagi nga pangbutangan. Way pa ya si andong kung ano sa patag sang politika, way way man ni siya handom sa kung ano ko damo bala sang nakagusto siguro. Plus ang ara siya sa ila ni Congresswoman Arroyo inang daw lapit siya bla. Damo siyang mga nahimo ya sa mga binarangayan o kabaranggayan sa pagkadamo barangay daan ng ikalima nga distrito. Sa ikalima nga distrito, duro pa sang pwede da mabutangan elektrisidad. Ina kung tagaan siya timpo, kag tagaan siya sang suporta man dai, no? Pero duro siya sa may nahimo na para sa aton nga mga kautoran. Iban gani nga nakapangalagad na daw ay gid sang may na kuan. Basta may araw ng guro ay talang matukiban. Way mas lang napabalo sa aton de, no? Kamo na nga kinanglanon ta nga bisan ara ka bla sa ligwen sa mga kaumhan bla pila kadlaw sa mga banwada sa ikalima nga distrito masandag ang aton sa nga alagyan. Kay kakapoy man hala sa padulom kag kung dulom may mga kalamalamahanan na niya nga nagakatabo kung kaysa di bla para sa aton nga mga kauturan sa ikalima nga distrito sang Negros Occidental. Banwa sang Hinigaran, banwa galinupad ng kanupi so mayo na kay Waipa ara na mapusla na sang aton mga kabaranggayan ang kanupi. Kulo kanupi lang pero dako na yung mga bulig sa binarangay. Di ba? May mga patay-patay daw ang kisati. Kung ay kabutangan, dira pwede mo butang. Basta may ara ka nga kanupi. Muna ang pinaka-importante. May ara yang ati mayo ang kondisyon sang iya siniya nga pagpadalagan ginimo inaya ang dapat yang hilimoon. Kasi pagpungko ya jutay na lang bla ang iya sini nga hilimoon. Di bla dira sa may banwa sang Hinigaran. Ang muna nakapauyog da sa kay sa mayor lada, no? Sa may banwa sang Hinigaran. Sa kasumpong ya nga babae, na si Ma'am Mitchell Mikay Cordoba Peralta. May mga line-up sila, pero dasonan talang na. Sa may banwa sang Isabela, mayor, papili gyapon mayor, si Mayor Irene na Montilla dira, plus pagka-vice mayor dira, bata ya, si Juan Miguel Montilla, no? Migo ko gali, si Councilor Jard Montilla, may hapon gid. Kadamo salamat sa inyo nga pag tanaw diri na. Sorry gid sa tanan nga mga viewers naton. Sunod nga Domingo kung wala pa si Action Science and Action, kamo nang bahala sa iya magpamangkot kung ano ang natabo sa iya. Hindi pero ginasiguro kung ara siya. Sunod nga Domingo. Silutan ko siya manglawag sa tanan-tanan sa tanan nga mga viewers nga nakalantaw kag nakapamati diri sa atong program sa Ricky at Large. Lala chimpo ko na para sa aton nga mga tagpalamati kag sa aton mga viewers lubos kita nga nagapasalamat sa inyo na nga nakaupo diri sa aton nga pagpangalagad karon nga hapon. Sila ni Mr. Rolito Nonito Olarte, siya sa mga negosyante, sa may barangay Banago, salamat kid, no? Sa kay Ma'am Luz Biminda Vilisa, no, mayang hapon man, kag sa kay Ma'am Lorelia, sa may Kabatangan, kag sa kay Tita Gloria Olarte, sa Ciudad Sang Talisay. Sobra na 80 pero kahibalo pa sang iya sini matanda nga mga munughilot. Pagmamasahe. Sige Abi mo lang katapat si Action Oliver. Pagway siya, sudaan niya sang una, hasta subong, abisan damo na kabataan niya nga nagmayo ng pangabuhi, may mga manggad na. Hindi mo siya mapasudaan sang kunano, mga sudaan nga may mga kwanbla. Nga daw, hindi yan namian. Inano pa na kanami. Sudaan niya nga sab-ala nga saging.
ang iya katapat. Amo na siguro nga perting kabakod siya, no? Sige! Sunod naman nga Domingo. Ngalan sa aton sining station manager action no na magbanwa. Salamat liwat ma'am. Sa imo sining nga bilin diri sa Action Radio. Para sa aton. Sa aton sining nga technical engineer sa kay Action Oliver Pason. Atos ni nga katimbang direk sa pagpukus man sang kamera si Toto James Sabinares. Sa ato nga security force sa Toto Edmond may hapon gid kag salamat sang imo nga copy. Sumaman sa kay Action Lord Johnson News Center. Standby ka mo karon ha. Sa Action Balita evening edition na. Sunday edition. Sa kay Action Lord Jan Diaz. Ini batang kuan man Isabela. Iningin niyo abyan sa kahanginan Ricky Arsaga at Lounge. Nagtamiyagin sa mayang hapon. Madamang salamat sa inyo sa nga pagpakigbahin. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio!